Tatlo na ang na-report nga napatay bangod sang paglaslas sang Super Typhoon Uwan. Sunod sa Office of Civil Defense kon OCD, ang mga biktima ang naghalin sa Viga sa Catanduanes, Catbalogan City sa Samar, kag isa sa Bicol Region. Sunod kay OCD Deputy Administrator for Administration Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, naglabot na sa 1.4 million ka mga individual o kung masobra 400,000 ka mga pamilya ang gin-evacuate sa mga safe nga lugar sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region o kung CAR, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Negros Island Region, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, kag Eastern Visayas. Dugang paniya, ginabulubanta 1,000 ka mga pamalay ang nagkalaguba sa riin. 996 ang partially damaged, samtang 89 naman ang naubos gid wasak. Naka-eksperyensya naman sang pagbaha ang 132 ka mga barangay, kag nakabatyag man sang storm surge ang pila ka mga coastal communities, kag may na-record man nga mga landslides. Pahayag pa ni Alejandro, pila man kakabanuhanan sa Aurora ang isolated o kung hindi makatuan bangod sa landslides, lakip diri ang banwa sang Dipakulaw, Dinalungan, Kasiguran kag Dilasag. Base sa latest Tropical Cyclone Bulletin number 17 sang Pag-asa, naghina ang Bagyo Uwan samtang parayon nga nagahulag palayo sa pungsod sa direksyon sang West Philippine Sea. Ulihin nga nasiblatan ang sentro sang bagyo sa kalayon nga 135 kilometers nakatundan na aminhan nakatundan sang Baknotan, La Union, kag nagahulag pa nakatundan na aminhan nakatundan sa kadasigon nga 20 kilometers per hour.